hapon, yaring nagapanguna nga balita. Senate President Tito Soto, Senator Panfilo Lacson Sr., kag former House Speaker Pantaleon Alvarez, gindayaw ang katinlo sang Iloilo City. Lokal nga panguluhan, handa na nga maghatag sang booster shot sa mga medical frontliner. Kag-alkalde ginpasidunggan sang BFAR Region 6 sa ila ika-58 nga Fish Conservation Week virtual awarding ceremony. Gindayaw ni Senator Ping Lacson, Senate President Tito Soto kag former House Speaker Pantaleon Alvarez ang katinlo sang syudad, partikular ang Iloilo River, kasunod sang ila pagbisita sa syudad kahapon nga adlaw. Ila nakita ang pagpanikasog sang lokal nga panguluhan nga mapatahom kag mapabilin nga matinlo ang palibot. Sa ginpatigayon nga press conference kahapon, ila man ginpabutyag ang kabalaka sa nagapadayon nga vaccination program kag mga proyekto sang Iloilo City. Gani silang nagtanyag sang bulig para sa syudad. Nagapabilin nga mataas ang healthcare utilization rate sa syudad sang Iloilo bangod sa nagasaka nga kaso sa mga nagapositibo sa COVID-19 virus. Base sa record sang Department of Health Region 6, 540 sa 692 ka mga healthcare beds sa mga ospital sa Iloilo City ang okupado na. Gani ginpahayag ni Mayor Jerry Treñas nga handa na ang syudad sang Iloilo sa paghatag sang booster shots sa mga medical frontliners kag ilang mga pamilya sa tion panugutan na ini sang Interagency Task Force. Alkalde ginpasidunggan sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 6 sa ila paghiwat sa ika-58 nga Fish Conservation Week. Nakabaton sang plaque of appreciation si Mayor Jerry Treñas pinaagi sa virtual awarding ceremony sang ahensya. Nakita sa mga katapos sang BFAR ang pagproteher sang lokal nga panguluhan sa Dunang Mangad, ilabi pa ang Iloilo River. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.